Iloilo Dinagyang Foundation Incorporated handa na sa opening salvo. Pagdala sang pila ka pagkabutang, ginadumilian sang kapulisan. Si Zen Kilantang nakatutok. 8 ka mga partisipante sang tribo ang magapasundayag sa opening salvo sa Biyernes nga adlaw sa diin sa Baylo nga Ati Tribe. Ginisla na inis ang Iloilo Dinagyang Foundation Incorporated nga Dinagyang Tribe Competition. Ginatanaw may mga revisions man no, pati daw ginambal natin ay doon ako maka-affect gina siya nga ano gid po importante is it's dinagyang mangyapon no ang ato nga identity sa Iloilo as festival is dinagyang mangyapon. Handa naman ang mga performing areas nga ginalakipan sa New Freedom Grandstand, Capitol, Quezon nga stage, Maria Clara kag ang bag-o nga judging area sa Plaza Libertad. Dula naton ang pamukaw kay tigin dako sang budget nga ginakaon niya no so amo na kagin tingob na lang siya sa opening salvo para nga at least isa na lang kay at the same time gindula naman naton ang contest. Isang una gipabutangan naton sang consolation pero doon nakita naton nga do ginbagsakan man nila sang dako nga budget wala do kadako sa ginakaon sa ginahatag natin nga subsidies. Ginadumilian naman ang pagdala sa mga backpack, botelya sa mga magalantaw sang parada. Ginpahanumduman sang Iloilo City Police Office nga bawal man ang pagbitbit sa mga magkamamatay nga hinangiban sa mga activity areas. We will be deploying lahat na full force sa 24 na mag-start. Maga-deploy naman sang dugang nga puwersa ang ICPO sa diin may mga force multipliers na nga voluntaryo nga magabulig sa seguridad sang opening salvo. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas. Pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo pagasiraduan sa opening salvo sang Dinagyang. Rerouting plan hibaloon. Si Zen Kilantang nakatutok. Temporaryo nga pagasiraduhan sang Transportation Management Division ang pila ka mga dalanon sa syudad sang Iloilo sa Biyernes nga adlaw bangod sang opening salvo sa Dinagyang Festival nga magasugod alauna sang hapon. 25 ka mga dalan ang ginirekomenda nga ipasara kag 3 ka dalan ang one-way lakip ang Mulyaluni, Rizal Lapuz kag J. De Leon Street. Ginadumlian nga makasulod ang mga depang pasahero nga jeep sa Ledesma Street, Luna kag Dalan Mabini. Sa diin may rerouting sa mga PUJ sa nagabiyahe Villa, Baluarte, Timawa Kompanya, Ungka ITGSI, Diversion, Haro CPU, La Paz, Barrio Obrero kag Parola PUJs. Lapit lang di blaya sila makasudad kay we have to walk na lang. Pakadto diri sa activities diri kun di ang mga judging area da ko na. Kay kun iyalaw na kun mabulayan kita. Hindi na kita kagwa mo mapriso kita kay kung tumpukan kita sa salakyan o di way na. Mga pribado nga salakyan ang ginapahanugutan nga makalabay sa city proper area, maluwas sa mga dalan nga ginapatigayunan sang parada. Ginapanugyan na naman ang mga sumalakay nga mangin pasensyoso kag maglakat na lang samtang ni-enjoy ang opening salvo. Pangitaan nila sang ang driver yati kabalo na sila kay padala na muna sila sang ila mga ruta no. Sa mga private nga mga vehicles, pangitaan nila nga daan sa ng parking area ang ilang mga salakyan nung lapit lang di blaya sila makasudad kay we have to walk na lang. Balik normal naman ang dalagan sa trapiko matapos ang aktibidad. Samtang kapareho nga traffic plan naman ang igapatigayon sa kasadyahan kag Dinagyang Festival 2019. Upod kay Romel Porquilla, Zen Kilantang, One Western Visayas.